Iloilo City SWDO tutukan ang intervention sa kabataan nga nadalahi sa natabo nga rambol kag pagpangbuno sa duha ka estudyante sa gwa sa bulutuhan sa Molo. Si John Sala nakatuto. Mga patigayon sa case conference sa Pebrero 26 ang Iloilo City Social Welfare and Development Office angon sa natabong rambol kung saan may isa ka estudyante nga nabunan sa gwa sa Iloilo City National High School sa distrito sang Molo Huwebes ang hapon. Ipatawag sa case conference ang gidikanan sa ibulbado nga mga estudyante, barangay officials, kapulisan, DepEd kag school administration. Mahimo kita sa intervention nga ang atong kabataan basta i-refer naton sa rehabilitative counseling. Agpo na hindi nami ang ilagid nga affliction, may chances na i-refer natin sa psychological evaluation. Sa investigasyon sa kapulisan sa natabo nagagawa nga sa sulod pa lang sa bulutuan, nagsuyay na ang grupo sa mga estudyante nga grade 7 kag senior high school. Ginakabing naman nga makaalarma sang CSWDO nga may pila ka mga estudyante nga nagahupot na sang patalom sa lamharon nga pangidaron. Gani sa hiwaton nga pagsinapol, iplastar ang mga pagsulundan agud malikawan nga liwat nga matabo ang insidente. Dugay nato na ni ginahambal permit sa school, no? Istriktohon ang pagwa sulod sa kabataan kay kung malipat sila nga may mga outsider gani nga nagasulod man sa school. Ginpadulungan sa news team ang Iloilo City National High School apang sulo sa security personnel, hindi magpahanugot ang school administration nga magpa-interview. Wala man nagasabat sa mensahe kag tawag ang principal sa bulutuan nga si Miss Alpha Hava. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.